Okay. Kung total ari ka naman lang malinto na ako sa other nga mga issues pagid, especially ining sa ongoing nga investigation ninyo man sa House sa flood control projects anomaly na implicate dring pangalan sang kasimanwa naton nga lawmaker si Uswag Ilonggo Party List Representative Joang, kay giningadlan to siya ni Curly Diskaya as isa kuno sa mga nakabaton man sang or mga nakabaton si Diskaya sa iya sang mga solicitation sa kickback sa sining nga mga projects. Sa anong imo nga reaksyon Ricom? Well, una best, sa sakto nga tion, kag sa sakto nga venue, pagkasabton inaya dapat ni Congressman Jojo Ang. Kinahanglan niya inaya sabton. However, I am not saying no nga wala gyud siya involvement or whatever, siya na iya ang nakaintindi no pag mas mayad na iya nga na ang mag-deny or mag-confirm or kung ano dira iya ang mga circumstances. However, medyo may mga nakita kami nga red flags sa affidavit ni Diskaya. Number one, si Roman Romulo kontra niya na sa politika. Balan mo sila Diskaya ni gasuludan siya sa politika po sa Pasig. Oo. So, ano lang bala, daw common sense, kontrahanay ka mo sa politika, si Roman Romulo, laban-laban, basi ang dalagan mayor, kay kabuslanay lang na sila ni Vico, daw ka imposible na mangayo kang tag 30% si Roman Romulo sa saraka kontra niya sa partido. No? So, amo na iya ang isa ka red flag. Ikarawa, daw nagagawa iya sa iya affidavit na puro lang 2022 kag 2023. Pero kung lantawon mo sa ilaya financial submissions sa Securities and Exchange Commission, no, naging pakita ko man to ang table, yun ubra kang ako niya nga opisina. Pakita mo nga 2017, nag-start nga billion ang income nila. Pag 2018, nagataas na to sa hasta na 10 billion, 11 billion, 12 billion, nag-abot na doon, nalabot na 18. Amo to ya ang years na makuunta na nagapamayagpag, na nag-carry over sa 2022. So, daw hindi mo maintindihan kay kadako sang gap bala, sang balot. No, nagaamo dyan nga mga tuig, daw wala nila ginambal. No? So, I'm not saying na wala sala ang mga gipangit lang nila, pero daw may duda na coach ang affidavit. Butambalan may naggiya kung paano ya isulat. So, amo niya ang mga bagay nga, amo man na in the case of Congressman Jojo Ang, we need to give him the benefit of the doubt. Garing lang, kinahanglan niya inasampon. Tapos bilang kongresista man, ang isa man gani ginhambalan man namon ang tanan-tanan nga mabinuligay kita libot sa mga kanya-kanya nga distrito, kanya-kanya nga area, maski gani hindi mo district mabinuligay libot to identify if there are ghost projects, which sa panglantaw ko daw wala mag-ghost region ka naton sa Panay. Pero kung may ara yang mga substandard projects or inabalang naguba, balang wala man perpekto ang project ya kung may bagyo na binagid iniya subong sa epekto ng climate change. Kakaano na siya dayon daw labi na kung bago pa lang ubra maguba na siya. Ang importante i-perform ang warranty. No? So siguro what Jojo ang actually gin-assure niya man gani no ang Congress nga mabulig sila libot kung sino man ang mga contractor daw ipa-implement gid ang warranty no kay kung gani the investigation should proceed, accountability should proceed. However, hindi ta malipatan na mas maging hanggod ang benepisyo sa pumuluyo kung ubrahon kang insakto ang mga project. So, maski may ongoing na investigation, kung may mga naguba yan sang bagyo or natural or man-made calamities, kay uhon na lang, no? Kay uhon without the accountability being taken off, pero daw mapahagan-hagan. Yes. No, mapahagan-hagan. Oo. So on that note, kung Janet, daw siguro suportahan mo kung may ara sang lawmaker or board member kitabi sa province nga mag-push sa sining ginahambal nila nga province-wide nga inquiry abi to look into the various flood control projects man sa bilog nga probinsya sang Iloilo, Kong? Yes, I think mas manani man gani kung may move ang sa province,
ano niya for provincial projects. Yes, Kaya ma'am. mo man, sakto gid man na yan, nabatian gid man nato. I'm not referring to Governor Defensor, kay ti kabalo man ako na si Gov Toto. Gusto na niya, mayad ang pagkaubra kang project. Pero may best, ang mga nag-aubra kang iban nga provincially funded projects, pag abot kaya sa dalong kulang, dala siguro kang tawo nga naga-supervise. Dason, bangod nga may warranty na iya, dapat ginakayo kay kita ko may iba nga hanging bridge, maguba na dayon, may iba niya nga mga infrastruktura, guba na dayon. So, dapat kay uhon, no? Namigid man na nga malantaw pang province para ato yung mga kontraktor nga nagdaog kang projects na ginpunduhan kang probinsya ma-enforce ang warranty, no? Kay duro ang nalipat niya nga may warranty ang tanan nga government funded projects, even privately funded projects. Amo na iya ang sistema. Oo. By the way, kung balikan ko na ni ang sa inyo dira sa House, kay man didto man niya sa Senate ginhingadlan ang more than 10 lawmakers from the House nga ginpang tag ni Curly Diskaya. Anong inyo sining pleasure dira sa committee? Anong himuon nyo kiti na hingadlan ining mga kaupdanan ninyo mismo sa House, Kung Janet? Well, ang may mga nag-signify na willing sila magpa-imbestiga. Ugaling lang, ako personally, hambal ko daw, hindi man manani nga ang mga congressman, dira imbestigahon ka namon. Oo. So, ang ilan na yan nga investigasyon will now fall sa third party, no, sa independent body commissioned by the President na i-announce niya man ang mga miyembro sina. No? So, ara naman ang executive order sa constituting or creating that independent commission on infrastructure. So dito na dapat ma-fall, no? So siya ang iban nag-deny sila. May iban naman siya kay ginahambal abilities kaya nga may iban nga nakamit nila or kilala nila. Ang iba naman gahambal sila nga ang district engineer kuno or ang mga director nila ka istorya. So that needs also to be validated. Ang pareho man bala sa kay Jojo Ang na nagarepresentar ko no kay speaker kay congressman ko na ang ina naman siguro kung kilalhanay basi hindi ko kabalo no or kung may ara man sila business transactions not related to construction wala kita kabalo no pero for Congressman Jojo Ang na daw suguon, abi ni speaker nga mag-ubra kang amo na. I think daw medyo marayo gawa because I mean I know the relationship mayad man si speaker na congressman. Pero daw wala man siya gatanugo kang amo na nga ubra para sa congressman bala daw mo na mga bagay. Pero nag-signify man sa tanan kang willingness to be investigated. Oo. Speaking sa kay House Speaker Martin Romualdez, Kung Janet, daw nagatunog ini karon kag may mga kaalyado na kamodra sa supermajority coalition nga naga-voice out sang ila sining mga disagreements with Speaker Romualdez. Daw naga-fuel ini karon sa rumors nga may matabo sining leadership change dira sa inyo sa House. Anong inyo sinadra gid nga nakita kong? Balan mo sa kabahol kang kongreso, duro balang mga marites, duro mga kutso-kutso, chismis-chismis. Siyang iban niya, labi na gid ang mga baguhanon, dakakuryente. Butang balan sa dakakuryente na balang may mahutik na, kambyuhan ang mga lideres kang kongreso, islan si speaker, islan sa tanan, amonia. Ang iban niya, dapati man, dato ma-interest sila, and they will take a proactive stance. No? So, pero actually, hindi matuod ang mga ginambal nga nakuryente. So, the House is very stable. Wala gid it problema, no threat of the speaker or any member of the leadership of the House being replaced. No? So, wala gid. So far, wala. No? And nag-meet man ang mga leaders, nag-meet man ang deputy speakers every now and then. Very clear ang direction. No changes. And in fact, it was also together with our majority leader, Sandro Marcos,
Nga siyempre, balanta man na iya nga kung janta na, Mm. may kumpas na iya sang presidente. Because ang gusto man kang presidente, trabaho na. Mm. However, kung ato yang pirakabilog in case, no, just in case may makita na accountable siniya sang investigasyon sang flood control projects, then ang Kongreso will fully coordinate. Mm. Kung may mga dokumento, kung may mga personalities na kinahanglanon nila, we will fully coordinate and even support the investigation. Oo. Okay. Lastly kung Janet, kuwaon ko lang imo sining nga comment as a former health secretary man sa sining statement bala ni Secretary Ted Herbosa regarding sa may mga non-functional kuno nga mga health centers kita under sa Health Facilities Enhancement Program and daw ginatun-an nila karon ang pag-implement anay isang moratorium sa implementation sining new project sa mga health centers sa Kong. Ang isa gid man ka problema, banan mo sa isa ka devolved nga healthcare. Ang infrastruktura can come from the national government, Yes, no, ma'am. through the sin taxes. However, ang personnel kinahanglan ana na iya kang LGU. Ang dako nga problema kay ang mga personnel daw malapot na bala ang ceiling, no, daw may ceiling gabay may maximum na pundo nga pwede mausar kang banwa. So kung maglampas siya dira iya, hindi ron sila ka-hire kang health personnel. Dugang pagid sinaya, balantaman kung health personnel duro ang mga benepisyo. Ginakulang ang pundo kang mga banwa. I think maybe this is an opportunity nga mag-istoryahanay ang mga mayors kag si governor kay basi ma-augment ni Gov ang health manpower needed by the individual health centers. No? Amo na yang pinakadako nga problema gidya, no, ang mga equipment kag ang mga manpower. Okay. Kung last na gid lang kung pamangkot from my end, so bali ikaw gid ang nagpugong nag-ayo kay Secretary Herbosa nga hindi matransfer si Dr. Nicolo, kung Janet? Me plus somebody else na hindi congressman pero ara sa eksekutiba. May nakabaton ako nakabaton gid man ako information sa mga doctors pero wala ko to dayon bala madi parahan bangod kay ongoing man ang mga budget hearings. Ugaring lang may isa man ka official, high-ranking official who was informed of the situation pero hindi ni siya congressman. Appointed iniya siya kang presidente, who also called up, asked me kag ano bala ang proseso kag ang nangahambal, Dr. Nicolo has to stay. Kag nabalaan ko man, gintawgan niya man si Secretary Herbosa, kag after niya magtawag, nagtawag man ako. No, to be clear wala ko nga ginadipinsahan per se si Dr. Nicolo. Ang ginadipinsahan ko ang institution. Yes. No, kay hindi manami iya nga ma-demoralize, kag hindi manami iya nga daw gulpi lang bala for no reason at all. Oo, dapat gid man na iya may investigation anay. So Secretary Herbosa was told, present your proof na kung may naghambal kanimo kang incompetence, cite the specific situations of incompetence. Kag kung may mga kaso, it should be decided cases, no? Nga or kung kaso nga makita mo gid nga daw matuod, no? But if these are cases wherein nagaproteksyon ang medical center chief, no, sa mga desisyon sa procurement, kung may mga bidding dira kag kung amo gid nga kumpanya ang nagdaog, diskutuhon pa na kay hindi ta na pwede pakialaman. No, pero kung may ara naman kaso kay may gusto magbuol kang government property kag himuon private, natural dipinsahan inaya kang medical center chief. So again, our actions were geared towards protecting the institution and sustaining the morale of our healthcare workers. Okay. With this, Congresswoman Janet Garin, ma'am, sa tiyempo mo sa Bombo Radio, thank you gid kag mayong aga sa imo. Salamat man, kag God bless. There you have it, si Iloilo 1st District Representative, Congresswoman Janet Garin.